pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanug Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nagpakigkita gid si Kirby sa tiyo niya nga si Kanuto. Nagsugilanon sila nga duha, parte sa pagkapatay sang iya nga amay. Kag didto, nahibalaan ni Kirby, tungod naghambal ang pulis, nga kuno, hindi na interesado ang pamilya sa pagpadayon sang kaso. Kag ang naghambal, amo si Pastor Calvin. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Kay sino man abibuot ang hindi magsakit nga ginpatay ang iamay sang wala makilala nga tao? Kag nang konsep, maayo kay ginsunod mo ang akon laygay. Nga hindi na lang mag-akusar. Kay basi kung may matabo nga trahedya sa imo pamilya. Oo, Pastor. Kay nagapati gid kuya mo. Nga wala sang may malain nga matabo sa amon pamilya. Man, ang tanan mo nga ginalaygay sa akon, ginapati ko. Kag amo man si Nung Kanuto, wala naman siya nagasimba? Kukuan abi, Pastor. Masami abi sa ginarayuma. Amo gali. Bisitahan ko siya sa ila para ngalaygayan ko siya. Kag sa sina, magbalik ang iya pagtuo sa mahal nga Diyos.
makahibalo si Pastor Calvin. Nga nagabutig ako sa pagsiling, nga nagasakit ang rayuma ni Kanuto. Kay man, akig si Kanuto mo. Akig si sa natabo nga pagkapatay ni Tarok. Hindi niya mabaton ang kamatayon sa utod niya. Kag akig siya sa mga pulis, kay man, wala man ko na nagapangita sang gusto. Kung sino ang mga kriminal nga ato. Pag kinahanglan, patihon ko gadya si Pastor Calvin nga hindi na lang ako mag-akusar. Kay Diyos na ang bahala maghatag sang hustisya sa kamatayon sang akon nga bana. Kay man, si Pastor Calvin, amo ang katapusan nga disipulo sang Diyos diri sa duta. Kag dapat, saligan ko ang tanan nga hambal ni Pastor Calvin. Para matuod si Kanuto, nagainom siya sang whiskey sa idalom sang kahoy. May lamisa nga jutay, nga nabutangan sang iya sumsuman. Palapitan ko siya. Ay, nung Kanuto, mayong hapon sa imo. Ay, mayong hapon, Pastor. Uy, ari ka man. Sige. Pungko, kay mainom kita. May sumsuman ako nga Adidas. Salamat na lang. Ay, oo gali. Hindi ba lang nga may sakit ka nga rayuma? Nagadugang ina kung magsagad ka inom sang makahulubog nga ilim nun. Ay, sus! Lain iyang epekto sa akon sang whiskey, Pastor. Kung mag-inom ako sang whiskey, nagakakuha ang masakit ko nga rayuma. Nagabasko nga akong mga tiil. Amo gali. Kung amo makasimba ka na sa Domingo? Inang pagsimba, Pastor? Lain naman na iya nga istorya. Nga nakasiling kasi na anong Kanuto? Bisan wala ako nagasimba. Pangamuyo man ako gihapon. Bisan gali nga nagainom ako sang whiskey. Pangamuyo man ko ay. Saan ka makapangamuyo kung hubog ka? Hindi kuya hubog. Nagasagrado gali ako. Kung nakainom ako sang whiskey, samtang nagapangamuyo. Kag saan matabuin na anong Kanuto? Kag anong ginapangamuyo mo? Nagapangamuyo ako. Nga kung makilala ko ang nagpatay sa utod ko, patyon ko man siya. Oy, malain ina anong Kanuto. Pabayi nga ang Diyos ang maghatag sang hustisya sa kamatayon sang utod mo. Amo inaiya ang hindi ko mapasugtan. Basta amo nagbuhaton ko Kag hindi ka na magpahilabot, Pastor, ha? Ang pahilabtan mo na lang kung saano magdamo ang imo sumilimba. Ginkantuan matuod ni Pastor Calvin si Kanuto sa ilabalay. Kag didto, nakita niya nga daw medyo hubog na si Kanuto. Sa pagpadayon ko pagid. Hindi ka magambal sinanong Kanuto. Ihatag ang pagtimalo sa Diyos. Hindi pagsikwaya nga kung ginhambal sa imo. Pamati ka. Bangod ako ang katapusan nga disipulo sang Diyos. Ano?
Kag sino ka nga magsiling nga ikaw ang katapusan nga disipulo sang Diyos? Basi katapusan nga disipulo sang yawa. Patawaron ka sang Diyos nung kanuto. Patawaron ka sang Diyos ang imo pagbasto sa katapusan nga disipulo sang Diyos. Are, hatagan ko ikaw sang isa ka baso nga whiskey. May punsi ni nga soft drink. Sige na, Pastor. Inom ka. Imnaliho Hindi na lang. Kag madamo gid nga salamat sa imo nung kanuto. Kabay pa nga hinulsulan mo ang imo ginsiling nga nagapamato ka sa akon. Kay man, nagapati ako nga gabaan ka gid. Gani hinulsuli ina. Babay ilang kay hinulsulan kong akon mga sala, Pastor. Kay basi ako pagani ang madason nga disipulo sang Diyos Hindi ka magkadlaw nung kanuto. Kay basi kung maghinulsul ka, dira ka na. Babay, Pastor. Ang animal nga kanuto. Basi kung nakahibalo siya sang akon mudos. Kinahanglan nga wala sang may makahibalo sang akon mudos. Apang kinahanglan nga mapatay ka man nung kanuto. Kinahanglan gid. Hatagan ko ikaw sang leksyon. Dimas, may ipaubra naman ako sa imo. Ano ina, Pastor? Hambal lang. Gusto ko nga patyon mo si Kanuto. Pareho sang ginbuhat mo nga pagpatay kay Tarok. Ano ang sala ni Kanuto, Pastor Haw? Ginalabugay niya kita. Hindi siya magpati nga akong katapusan nga disipulo sang Diyos. Mabutang sa indi amo ang aton kabuhian, Dimas. Bangod, basi magpati ang mga tao kay Kanuto. Kag hindi na sila magsimba sa aton. Masimba naman sila sa lain nga reliyon. Kag sa sina, madulaan kita sang kabuhian. Kanami na nga daan sang aton kahimtangan. Dagaya sa kwarta kag babayi. Gani kinahanglan nga patyon mo siya. Sa sina, hindi na siya makahambal kontra sa aton. O, Pastor. Kuhaon ko naman ang akong ginasuksok nga maitom nga bayo. Kaya ang akong maitom nga medyas nga nagatabon sa akong ulo. Kag ang nagagwa, amo lang ang akong mga mata kag ilong. Bantayan ko naman si Kanuto. Nakaibalo ako nga nagainom siya kung gabi sa tiyangge ni Alex Libat. Sundon ko siya kung magpauli na nga hubog. Dason, bunon ko siya sa tangkugo sang dala ko nga patalong. Sa sina, malipay ka naman, Pastor Calvin. Ha? Daw kalain sang dalan ba? Ba't si Huna nagatiko-tiko pa? Siling nila sang madason nga eleksyon masimento na ne. Kag hindi na kami makasandal. Anay ka. Ay?
may nagasunod sa akon, ha? Daw nabatsyagan ko nga may nagasunod sa akon. Anay ka bala. Sinong nagasunod gayon ni sa akon man? Si Satanas o ko ng akon Anghel de la Guardia? Sino ka? Si Satanas kon Anghel de la Guardia? Bah, wala sa may nagasabat. Sabat! Kung may tao na! Ay, wala gid sang may nagasabat. Kundi, wala tao. Mapuli na lang ko. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat.
Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sining palatuntunan, Dear Diary. Tawag lang ako sa ngalan nga Ernie, kag nagapanuigon sang 50 anyos. Kag pareho sang iban, may kasaysayan man ako sa pagigugma, nga hindi ko malimtan tubtubuhi ako. Una ko nga nakilala si Melanie, sang naga-eskwela ako sa kolehiyo. Matahom siya, malaba ang buhok, kag maalaman. Isa man siya ka-scholar. Weakness kong isa ka babae nga beauty and brain. Kag ako, maayo man mag-drawing. Ginapangabuhian ko ini sang wala pa ko makaeskwela. Likom sa iya, siya ang akong inspirasyon. Sang ulihi, ginpadalaan ko siya sang sulat, kag ginipit ko ini sa libro. Sa pagpadayon ko pagid, Nay, tanawa bala ho? Aba, love letter man ina? Oo, Nay. Ginpadala ini sa akon sang akon schoolmate. Man, nagapangaluyag siya sa akon. Abo gali? Wala kaso ina. Hindi ina madula sa tagsubong ninyo nga edad. Natural lang ina. Pero hindi ako maluyag nga magsubra sa holding hands ang inyo buhaton, ha? Melanie, roses para sa imo. Oh, ba? Kay sino ini maghalin? Kay Ernie Ginsugilano niya ako nga ihatag ini sa imo. Naghalin ini sa ROTC Garden. Thank you, gid ha. You're welcome. Mil, may paglawang bala ako. Siguro, nakita mo naman kung ano ako kasinsiro.
Palangga ko ikaw. Nagaduko lang siya. Nagatulo ang yaluha. Mel, nagakahulugan bala ina nga palangga mo anak ko? Tugtan mo na bala nga isuksok ko sa imo tudlo ang singsing nga ini? Iya ini sa nga ko niloy. Kagusto ko nga ikaw magsuksok sini. Nagtango siya. Isuksok ko sa iya tudlo ang singsing. O ara, igo gid sa imo. Ernie, ginhalukan mo ang akon palad. I love you, Mel. With all my heart. I love you too, Ernie. I love you. Karon nga may relasyon na kamo nga duha. Tandaan gininyo ang akon ginasiling, ha? Ang paghalukay, hindi madula sa nagahigog maanay. Apang hasta lang dira. Hindi lang ninyo pag-ipakita sa manghod ni Melanie. Kag Ernie, hindi gid pagdaloon si Melanie sa gwa o kung sa sinihan, ha? Nga wala sang kaupod. Ma'am. Madamo man kamo sa kalingawan diri sa balay. May Scrabble man. May baraha man. Kag may himo man kamo nga makahampang sa Lucky 9. Hindi gani amo-amo. Nabaton ako bilang maestra sa lugar nila ni tatay. Kag masugod na kuno ako sa pagtudlo sa madali nga panahon. Congratulations, Mel. Pero ang nasubuan ko lang, tungod mapalayo ka na sa akon. Makita ay makita gihapon Kag mapauli man ako diri sa aton kung may lugar. Pasibla kung islan mo na ako, ha? Mahimo bala ina? Nalipat ka bala? Ikaw ang akon one and only, no? Mapamindanao ka? Oo, Mel. Madamo dito sang oportunidad Basi dito ako makakita sang obra. Okay. Pero hindi ka magkalipat nga magsulat sa akon, ha? Hindi ako malipat sa tanan nga oras, Mel. Ernie, hindi pagkalimti nga palangga ako ikaw. I love you, Ernie. Tuman ang kalipay ni Mel. Tungod na baton siya bilang maestra sa lugar sang iya amay. Kag ako naman, naglakat ako sa Mindanao sa handom nga makapangita sang obra. Sa pagpadayon ko pagid. Hi! Ako si Gina. Glad to meet you, Gina.
Taga Mindanao ka gid gali? Taga Kidapawan ako. Amo gali? Wala ako maglaom nga makamit ako sang isa ka abyan sa barko. Amo man ako. May rancho kami sa Kidapawan. Kung gusto mo, pagpamasyar ka dito. Kagbase kung makabulig ako sa imo nga makakita ka sang trabaho. Matuod, Jen? Oo. Madamo dito sang oportunidad sa Mindanao. Ate, sige. Maupod ako sa imo. Pero, base ko may nagahulat sa imo sa inyo. Aba, wala Maupod bala ako sa imo kung may ara. Ate, sige dito ka lang sa amon dayon. Salamat, gid, Jen. Balita. Ano nga balita, Jen? Ginpatigayunan ko ikaw sa akon pakaisa nga nagatrabaho sa plantasyon sang pinya. Kagwas, makasugod ka na. Ha? Salamat, Jen, ha? Madamo gid nga salamat. Wala sang anuman Sino pa abing mabuligay, kundi kita nga mag-abyan. Nobyo mo inang si Ernie? Hindi. Kay Ti, wala man siya nagapangaluyag sa akon mo. Pero ikaw, naluyag sa iya ay. Obvious bala? Oo, no? Tama ka, obvious kas. Abi ko anay kung may relasyon ka mo nga duha. Nagalao man gani ako nga mga luyag siya sa akon Kag kung magpahayag sa panghikugman niya sa akon, sabton ko siya dayon. Lumaya balakas. Ano? Lumayon ko siya? Sa ano nga paagi? Mamangkot kita kay Chuuan. Damo na siya singin lumay nga nag-asawahay mo. Mamangkot kita kung anong ritual nga aton buhaton para nga malumay mo siya. Kaga matabo, ikaw lang sinang iya paminsaron pirmi. Kag mahapos ng ina nga buhaton. Kay Ti, sa inyo siya nagadayon mo. Sige, Abikas. Tilawan nato nga lumayon siya. O Tikas, nakakuha ka na sang panyo ni Ernie? Oo, nakakuha ako sang iya isa ka panyo. Oti, natandaan mo ang ritual nga ginsiling ni Chuuan sa aton? Oo Humlaron ko kunong panyo. Kag ang punta, higtan ko sang hilo nga pula. Kag sa tunga sang panyo, isulat ko ang ngalan ni Ernie. Kag ang ngalan niya, paasuhan ko sang insinso. Dungan sa pagsambit sa ngalan nga, Ernie, I love you. 7 ka beses ko ina nga isambit sa sulod sang 7 ka gabi. Wow! Sa ulado mo na kasba? Oo Amoy ng siling ni Chuuan, no? Pero kas, base bala kung hindi man ina matuman, ha? Tilawan lang naton Ate sige suguran ko ng paglumay sa iya karon sa gabi. Day, ikaduha na nga gabi ang ginbuhat ko nga ritual sa paglumay kay Ernie. O ti ano kas? Anong natabo?
May nasatuman ka nga ginbag-o sang iya pang hulag? Oo. Abi mo, kaina, ginatulog kid niya ako sang maayo. Halakas! Nag-amat-amat nagurod-dulot ang lumay sa iya? Yang buta. Excited na gid ako. Do sa maano na ako nga malumay siya sa akon. Halakas! Matabo gid na. Kiti, duwa na kadlaw mo. Kag makita mo ha, magabag-o na sinang iya panghulag. Kag may pagtamod na siya sa imo. Ay, do nagadali na gid ko ah. Gusto ko na gid makita ang matabo kay Ernie. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr.